Giinklaro sang Iloilo City Government nga hindi kinahanglan nga magkuha sang permit ang mga individual nga magasuksok sang costume nga dinagyang warrior kadungan sang dinagyang Festival 2026. Ini ang kasunod sang pag-ulan sang nanuay tuhay nga reaksyon kasunod sang statement sang head sang Special Services Division nga si Hana Rubio kahapon sang aga nga kinahanglan mag-secure sang permit ang mga naka-costume sang dinagyang warrior. Ginsad sini nga rason nga naga-income ini nga mga individual pagi sa mga tawo nga nagapa-picture sa ila. Sa interview naman sang Bomb Radio kay Joy Fantilaga Gorzal, spokesperson ni Mayor Raisa Treñas, iya ginpahayag nga hindi na kinahanglan sang bisan ano nga permit para magsuksok sang costume. Ginatahagban nga pwede nga magpa-picture ang publiko sa naka-costume sang dinagyang warriors bilang kabahin sang mas masadiya nga pagselebrar sang festival. Suro kay Gorzal, ang ginahingyo lamang sang syudad amo ang kooperasyon sang tanan sa tion sang dinagyang tribes competition. Naghatag na sang instructions ang Iloilo Festivals Foundation Incorporated sa Special Services Division nga ipahigad ang mga naga-costume sang dinagyang warrior sa tion nga mag-agi ang mga tribo. Dugang ni Gorzal, wala man nagasukot ang syudad sang bayad halin sa ila bangod wala ini sa idalom sang anuman nga ordinansa. Why ini sang kinahanglan nga permit para nga makasuksok ka sang imo nga costume, pwede man nga makapapicture ang publiko sa imo, no? Kay ti part na ini sang aton nga kasadyahan, no, sa pagselebrar sang aton sini nga dinagyang festival. Klarohon naton nga ang Iloilo City Government wala gid nagasukot o kon hindi magasukot sang bisan ano nga bayad para diri bangod nga way kita sang ordinansa nga pagabasihan, no. Ang importante sa aton amo ang masadya kag safe kita sa kita tanan, no, during dinagyang festival.